Angkas nga isahano nakasalbar sang nagbunggo ang ginasakyan ng motorsiklo sa nagasugata nga angkar-angkar antes nagdiretso sa isa pa ka truck sa Putotan, Iloilo. Ginsaysay ang natabo nga aksidente. Si John Sala nakatuto. Nagapalanakit pa ang lawas ang 15 anyos nga dalagita nga si alias Mays ang nagatubang sa news team matapos ang natabo nga aksidente. Kinsaysay sini kung paano nakabunggo ilagi nasakyan nga motorsiklo sa nagasugata nga angkar-angkar nga nakabunggo pagit sa truck sa barangay Nanga, Putotan, Iloilo. Si May ang nag-iisahanon nga nakasalbar sa 3 kasakay sa motorsiklo. Patay ang driver nga si Jose Ramil Perseverancia kag ang isa ka angkas sini nga estudyante nga si Ace Cañetes, 18 anyos. Naghambal to ako upod galaki nga nung tani ipahinay-hinayan lang kay kadasig-dasig balahaw. Tapos noon daw yung driver namon daw ay to sa kabate. Daw gindasig-dasig pa to. Ginpadulungan sa news team ang pamilya sa napatay nga pasahero nga si Ace apang nagpaiway sila nga maghatag sang pahayag. Nagapreparar na ang pamilya sini para sa iyahaya. Samtang sunod naman kay Chari nga asawa sa napatay nga driver, nagabiyahe ang iyabana. Gani inaangkas sini ang 2 ka estudyante. Nagapangayo ini isang pasensya sa pamilya sa mga pasahero nga nadalahig sa aksidente. Nagapangayo ko pasensya sa nanay isang pasahero man siyang bana ko. Hindi naman to siguro hungod. Napatay man na. Sa investigasyon sa kapulisan nag-overtake ang motorsiklo sa ginasundan sining nga truck rason nga nakabunggo sa nasumala nga angkar-angkar. Nagdiretso pagid ini sa direksyon sang truck rason nga nabunggoan pagid ini. Patal nga pila sa ulo kag lawas ang naagom sang 2 ka mga napatay nga biktima. Upo kay Hans Desierto, John Sala, 1 Western Visayas.